nga mag-aagin sa atong madalan. Sa pagpagabot na Jesus sa atong maduog, nagtangla siya kang nagsiling sa kayo, panahon kasing dali kay madayon ako sa ibalay karon nga adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kamay lang nga pagpamalandong, ilabi natin sa pag-bless naton sa sininga balay. Kamaanak kita nga hindi grasya ginatag sa Diyos sa inyo, ilabi natin sa inyo pag himakas at pagtinguhan, no? Pagsakripisyo nga makatingdog ini nga balay. Ikamaanak kita nga ini nga mga balay diri sa kalibutan, dapat refleksyon ini isang balay man naton dito sa langit, no? So kung ano ang mga pamatasan dito sa langit, dapat sa sininga balay na inyong ipukod, dapat nakatubo man ang mga pamatasan sa atong Ginoo. So duwa lang kabilog ng pamatasan ang luyag ko patubuon sa inyo. Una, patubuan ninyo ang tinatawag naton pagpatawad, no, pagpasensya sa sulod sa atong panimalay. Na kay magabot ang tiyon, may mga misunderstanding, may mga pagpinaisa, hindi pag-intindihan ay sa tunga naton, kag mas maayogin nga patubuon naton ang mga pagpatawad kaysa sa atong bugal o kung kaaki. Kay kung bugal kag kaaki kang atong ginapatubo, amoy magaguba man sa atong panimalay, no. Ikaduha, patubuan man ninyo sa sining panimalay ang pagkapi or pagatipan sa isa kag isa, no. Kapigan ninyo ang isa kag isa, importante nga bahin sa inyong panimalay, alin sa bata at sa tigulang, no. Hindi naton sila pagmusgaran, hindi naton sila pagpabayaan, no, samtang nagakabuhi sila. Tatapon naton, amdigan naton ang ilay kaayo, buligan naton sila sa ila pagpangabuhi. No, pagli sa sining duwa ka butang nga mapatubo ninyo, mangin maayo ninyo panimalay, mapatubo ninyo mga pamatasan sa atong Ginoo, kag matipigan naton ining grasya, kag inhatag sang Dios para sa inyo. Amen. Nangamuyo kita karon sa Ginoo nga atong Dios, nga bentisyonan, kagatagan sing paghidayon ni nga balay, kag tanan nagapuyo diri ang atong sabat. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon. Agud natabangan sila gikan sa tanan nga kalaog sa espiritu kag maligno, mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Agud natabangan sila gihapon sa paghidayon kag Ginoo, kabulahan sa kadipay, mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon. Agud nga maagom nila ang bugana nga bunga sa ila pagpangabudlay nga tuman sa ila kinahanglanon, mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon. Agud nga mapatihan sa ila balay nga sa mga kabataan, nga nagapalanggaanay, at may maayong malawas, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ako nga maniyo sa sila tanan gihapon diri sa lugar sa bagay nga makaliyo sa man sila sa imo langit nga kapuloy-an, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kuya sa physical so sa imong mga apostoles sa pangayuhan nga pagdali, ang tagsa-tagsa nga balay nila pagasakaan, nagapangayo kami sa imo bendisyon ni pagpasanto sa ini nga kapuloy-an, magpanaw kung ta sa imong pagidali kaluwasan. So kung ay mong ibigay sa tunang balangin sa iyo, itugod ang tanan nga nagapuyo dili magpahamon isa yung pagi sa maayong nga buhat kag Kristohanon nga pangabuhi. Agod nga sa ulihi matulon man sila sa imo langit nga puloy-an. Ginapangayo namon ini sa imo pagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amay namon kaya para sa langit kaya ang balan usab sa pataban ng inani sa mga saladaw, Siling nagkatawan namin sa amin. Amen. Maya ka Maria, mas grasya ang ibiyag sa iyo, daya ka na sa bayo tanan, daya ka na bumasing mo kaya sa Jesus. San Maya ka Maria, mas grasya ang ibiyag sa iyo, Pinadayaw ka na din sa mga ikanan, pinadayaw ka na bukas, sa Jesus. Santa Maria, Ilusan, Diyos, Yang,